ang Talisay and Salay Feeders Burgos ba do bilog ini makabananti may nagluntad nga power interruptions but online na subong no ini nga mga feeders. Thank you gid no sa Seneco, at least na balik dahil na restore no ang supply sa kuryente. Pati kita din no Bumukim nag-broadcast ita through our genset. Sige, ara na balik naman ko na. Sige, karon pag balik na to, balik naman kita sa normal nga supply sang Seneco diri sa aton sa studio sang Bombo Radio Bacolod. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Padamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may yara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw
sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon na pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, Basta Radio Bumbo! Balik na rin sa atong sari nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Check na ton diri sa bahin sang syudad sa Bacolod ang ining pagtapos man sa substitution.
subong nga daw November 15, 2021. So ti daw nakaginhawa na kamuna sang matawhay, no, sa sining nga mga mala sarsuela kag maladrama nga hitabo, no, dire sabay sa pungsod Pilipinas since last week, na starting November 8 to up to today, November 15. No, so ti tutok na ta kag balik na ta sa aton sa nga mga normal nga mahilikoton, no, but to assess, no, sa mga kalabo diri sa Bacolod, check naton si Bombo Ansido Sarilla interview sa kay attorney Katrina Trino kanya aton nga Comelec officer diri sa bay syudad sang Bacolod. Bomboan sa report, please come in. Wala sang may nag-file sang withdrawal o kon substitution sa Comelec Bacolod sa sining pagtapos sang deadline sang substitution o kon withdrawal sang COC sang isa ka aspirant, no, o kon tuyo nga magpapili sa palabuton nga 2022 elections. Iniso sa kay attorney Katrina Trino kanya ang Comelec Bacolod head. Suno sa iya bumbupon 0. Wala iya sang may nag-withdraw, kag wala naman iya sang may nag-substitute sa mga magapapili diri sa syudad sa Bacolod. Kung sa national iya kinagubod, asa kaina. Dito yung drama sa national posisyon. Dito ya ang drama sa national, pero diri sa aton sa Bacolod, Bombo Pons, wala na iya, no? Wala gid siya, meaning kung sino tong nagpapili nga nag-file tubtob sa deadline sang October 8 sang pag-file sang Certificate of Candidacy as is where is, Bombo Pons. Wala sang may nagbuhin kag wala man sang may nag-substitute, no? Bombo Pons, no, kay attorney kanya tiyang ila diriya sa Comelec Bacolod, subong sa pinakalatest sa report man naton sang tinalidan 320,900 Bombo Pons ang registered voters bala. Pero, di ba lang hambal naton to nagdigad, may 8,000 nga hindi man to tanan posible nga mga bago nga mga registrants, pero iban sa to may mga silo lang lugar diri sa Bacolod lang mismo, or may mga corrections, may mga amo sina. So wala pa ni nadugang ang 8,000 kung madugang ning iban nga ni sa mga registered voters. Pero Bombo Pons ang ginasakuan abi subong sang Comelec kay tapos naman iya ang substitution, ang delisyon pareho na sa mga man nagtaliwan kung wala na diri, no, syempre wala na diri sa kalibutan, no, i-delete na nila Bombo Pons. So do nagapang tinlo na lang sila sa ilang mga files kag i-resolve ano pa to nila ang 8,000 kun diin sa tuya madugang Bombo Pons, no. And again, ginklaro man ni attorney Kanya nga wala man niya sa mabuhin nga mga teachers wala Bombo Pons sa na gani pagtawag mangin Board of Election canvassers sa parabuton nga election kay manti madugang gani sa mga polling precincts mo, no? So madugang because ang social distancing patigayunon sa pag-observe sang minimum health protocol. So wala man niya sang kangawan dira nga sa pag-serbisyo man abi sang mga manunudlo Bombo Pons kay 800 na lang per presinto or precinct nga ara dira kay hindi pwede nga mga botante balang i-allow i-cut down na siya halin sa 1,000 because sang pagasundon nga minimum health protocol. Bombo Pons, sa dugang nga pagpahayag pamatiyan naton ang Bacolod Comelec head attorney Katrina Trino Kanya. Sige, standby sa ato sa rin nga mga kauturan, no? So anyway, amo ni siya bumbuan, mayo mo lang Bacolod, diri na-observe na to na Bacolod kung na-notice ako man-notice di mo man gadi naguso gani niya sa pagtapos sa sang filing sang COC mo, no? Bumbuan? In fairness, diriya sa syudad sa Bacolod, dali pa man sang una, Bombo Pons, no? Wala man niya sang pareho sini substitution or palibugon pang paminsaron sa mga tawo, wala na iya. Ang ila na diriya kalabanan, why na iya gani nag-file sa deadline mo, like let's say October 8, Bombo Pons, although iba, kung hindi lang tani deadline ang October 8, tidak mo na ma-file. Pero iba niya, nag-early na lang mag-file para masigurado, bala, ang ilang
mga COC, Bombo Pons, no? Aha. So wala na iya natabo nga do may drama pa bala or mayara pa ya sang duro pa nga hilikoton sa substitution, no? Bombo Pons. Sige, pamatihan ta si Attorney Kanya. Kulod, attorney, wala kita yan. Ubay na tabo nga substitution o kon withdrawal, no? Subong. I mean, halin Wala sa kita minsan. halin, sa rin sa after sa filing sa COC, wala kita minabaton nga statement of withdrawal at substitution. Okay. Attorney, so after this, I mean, ano pa ang mga activities yung nakahilera sa before the election sa May 2022? Ano pa ang kanilihan ng COMELEC? So subong niya naga-ongoing pa nga nga process ang deletion sa mga patay, sa mga transfer, sa mga double naton nga registration. And then after that, amo naman ang preparation naman sa naton nga project of precincts naman naton o ko lang pag-tester sa mga established precincts. Attorney, pila ang atong 8,000 nga nabilin to bala nga atong mga preso or nag-transfer na may na to na natapos na to. Natapos ng ERB, hearing natin, pero wala pa sa natin sila nadala sa consolidation pa. Because nga ginauna paanay natin ang mga decisions natin sa mga transfer sa mga double multiple registration. So after this time, attorney, yara, nagyapon sa pinagalit 20,000 2020. As of ERB natin nga October 18, yara kita 320,920 registered voters ng Bacolod City. Oo. So anong pinaka-latest nga memo coming from the national attorney regarding this mga subong? Wala naman. Wala kaya hato subaw mo na clustering sa aton nga mga presinto, and then afterwards sunod ang ato naman nga pag ang mga appointments naman naton sa aton nga mga mag-constitute kita sa aton nga electoral board member. Ako lang mga teachers naton nga mag-serve pala during election. Mabuhinan gid na attorney mga teachers nga ma-serve? Hindi siya mabuhinan in the sense nga ang aton nga daan nga clustering sa aton nga presinto, unlike sa previous nga election naton nga 1,000 ang pinaka-maximum. Sa subong yan, naaralan kita sa 800 registered voters per clustered precinct. So madugangan ang aton nga mga presinto nga mag-function. Plus pag niya nagdugang ang aton nga registered voters sa Bacolod City. Bomboan? Okay, no? So, balikan ta na yung Bombo Kim, no? Si Bomboan. 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 7. Bomboan? Yes, Bombo Pons, sa Riwat, tabal ko na gani, nabatian naton si Bacolod City COMELEC Head Attorney Katrina Trinio Kanya. So wala din sa aton substitution so we'll see, no, kay ti ang registered voters sa Bacolod nagapanglalapaw bumupon sobra na ya 320,000 kumadugang pa to, let's say sa 8,000, let's say idugang ta na lang abi 5,000, no, nga mga bago ti mga 325 or 326,000 bumbupons, no. Madamo gid ya subong sa mga registered voters driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kay nakitaan taman tuya kung ano kadamo ang nagparehistro mo. Amo na siya kadamo subong ang interesado nga magboto sa aton. Bombo Pons, no? Te kabalo naman kita local kag national ya. Perti kainit man mo, no? So maybe amo na ang ginambat sa mga kauturan ta nga maboto gid sila Bombo Pons sini iya nga 2022 elections. Kay normally, di ba, ang turnout ya sa pagboto ya, hindi man na iya 100%. Isa gani 60%, Bombo Pons. Pero well, si subong kay damo-damo ang nagparehistro, kag ano ning matabo, no, kay, di ba, alas 6 sa aga, tugto alas 7 sa gabi ang binutuhay. So, may social distancing pa, no? Tanawon ta na, kung Tadyagid ni? Ang initial ko na balaan daw, alphabetical? Oo, tanawon para ta na. Para di magdinuguso, kay kung pagusuhan mo lang na karubumbuan, tinaguso na. Correct, no? Ti ma-social. Amo ni oras, letter A, letter B, C, so next naman, para nga hindi, para may ma-organize na mayo, no?
Correct, no? Kag amo na maka-maintain kita sa protocol, Bombo Pons. Although madugay-dugay pa man sa May, no? So kung tanawon mo, November, December, January, February, March, April, May, 6 months. Sulusubra, Bombo Pons, kag tunga sa tuig. No? Kag magapatigayon kita sang May 9, 2022, local and national elections. Okay, So sige. Bombo Pons, amo ning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansido Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansido Sorilla. 48 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Di amugid na. No? So, di sa mga kauturan na, mo naman yung paraligbanta sa Comelec ang kung paano natin organize naman, no? Ang mga tao nga magakadto sa tagsa-tagsa ka mga presento sa parabuton ng eleksyon. So, we have an ample time, no? Para sa nidri parang ang paplanuhan ang parabuton nga Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon. Hindi naman na mabag-o sila nga ang substitution why na diya nag-exist sa aton. Yung pinauna-una sila file, no? Hindi na gani why man sila nga sa deadline pa iba nagahulat. Ya para ka temprano temprano paway tapos makapinsan ng tao dahil da. Amo man na Japon kung mapa-late ka. Sang nga mag-file ka as early so likaw ka pa sa paginutok. 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. Magabalik kita, may change power lang kita diri sa studio sa Bombo Radio. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan